Hello mga viewers, welcome sa aton nga channel ni Presence There is Peace. Ako sa liwat si Abian Doc, magadulong sa inyo sa mga pagtuon halin sa pulong sa Dios. Yari na kita sa mga piraso sang kamatuoran, topiko numero 4 ang tiguluhan ang paghukom sang Dios. Ang pamangkot amo magpata sa ihan ang paghukom kung wala sing kasuguan. Magasugod kita sa Mateo 24:14. Si Jesus nagsiling, kag ining maayo nga balita sang ginharian, ibantala sa bug-os nga duta subong panaksi sa tanan nga pungsod, kag dayon magabot ang katapusan. Si Jesus nagsiling nga ang kalibutan may katapusan. Naghambal man siya nga ibantala ang mayong balita sa ginharian. Pero ano ini ang mayong balita sang ginharian nga ginhambal ni Jesus? Aton pagabasahon ang bugna 14:6 kag 7. Ini nagasiling, kag nakita kong isa pa ka anghel nga nagalupad sa tunga sang kalangitan, kag maipahayag siya nga wala sing katapusan nga maayong balita sa mga nagaistar sa duta kag sa tagsa ka pungsod kag tribo kag hambal kag katawhan. Nagsinggit siya, kahadlukin ninyo ang Dios, kag himayaa siya bangod nagabot na ang oras sang iya paghukom. Gani, simbahanin niyo ang isa nga naghihimo sang langit, duta, dagat, kag ang mga tuburan sang tubig. Ang libro sang bugna nagasaysay sa mga hitabo halin sa pagbalik ni Jesus sa langit sang 31 AD tubtob sa aton panahon subong, kag tubtob sa katapusan sining makasasala nga kalibutan. Puno ini sa mga simbolo, kag ini nakapamatuod kay Hesukristo. Ang katapusan nga pangwali amo na ini ang mga mensahe sang tatlo ka mga anghel sa bugna 14. Ang unang anghel ang aton ginatutukan subong. Ano ang mensahe sang unang anghel sa katapusan nga mga adlaw? Una, may adlaw sang paghukom. Ikaduha, simbahon ang Dios nga amo ang manunuga. So magatutok kita sang adlaw sa paghukom. Paano sang Biblia ginsaysay ang paghukom sang Dios? Ang mga bagay nga indi madula sa isa ka patas nga hukom amo ini. May korte, may hukom, may mga libro, may kasuguan nga basihan sang paghukom, may mga saksi, may akusado, may manug akusar, may manug depensa. Ang Biblia nagasaysay sang langitnon nga hukmanan. Makita nato ni sa Daniel 7:9 kag 10. Nakita ko ginpahamtang ang mga trono, kag ang isa nga dumaan sa mga adlaw nagalingkod. Ang iya panapton maputi subong nga niebe, kag ang buhok niya sa iya ulo kaangay sang lunsay nga bulbol. Ang iya trono mga dabdab nga kalayo, kag ang iya mga aliling kalayo nga nagadabadaba. Versikulo 10, ang ilig nga nagadabdab, nag-ilig kag nagwa gikan sa tubang niya, ang mga linibo sang mga linibo nag-alagad sa iya, kag linaksa sa mga linaksa nagtilindog sa tubangan niya. Ang paghukom ginpahamtang kag ginhumlad ang mga tulunan. Pero may kinahanglan nga matabo anay antes magsugod ang paghukom. Sa Daniel 7:13 nagasiling, padayon ako nga nagatan-aw sa akon mga palanan-awon sa kagab-ihon, kag nakita ko ang isa nga daw anak sang tawo nga nagapadulong upod sa mga panganod. Gintugutan siya nga magkadto sa dumaan sa mga adlaw, kag gindalan nila siya sa tubangan niya. Ining daw anak sang tawo amo ni Hesukristo, kay iyang ginsaysay kag giscribe nga siya ining anak sang tawo dito sa bagong katipan. Kung aton madumduman sa adlaw sang pagabanhaw ni Jesus, wala siya nagpauyat sa kay Maria Magdalena. Sa 1:20-17 nagsiling si Jesus sa iya, "Indi ka mag-uyat sa akon
kay wala pa ako magkayab sa amay, ang imo himuon, kadtuan mo ang akon mga utod, kag sugiran mo sila nga makayab na ako sa akon amay, kag inyo man amay sa akon Dios, kag inyo man Dios. So makita naton diri ang una nga tawo nga nakakita kay Jesus sa tapos siya nabanhaw, amo si Maria Magdalena, pero hindi siya magpauyat kay kinahanglan sa magkantuan ay sa langit. Amo ato ang presentasyon dito sa tagna ni Daniel. Ano ang natabo sang pagpresentar sa iya sa amay? Sugpon sa Daniel 7:14 nagasiling, ginhatagan siya sing otoridad sa paggahom, sing kadungganan, kag sing ginharian. Agod mag-alagad sa iyang tanan nga katawhan halin sa lain-lain nga mga pungsod kag mga lingwahe. Ang iya paggahom wala sing katapusan, kag indi malaglag ang iya ginharian. Nga ginhatag sa iya, ining gahom, ining kadungganan, kag ang ginharian. Bangod nagmadinaugon si Jesus, sang ginlansang siya sa krus, dito naton makita nga nagdaog siya kontra sa pamaagi sang yawa, kag paagi sa to, makita naton nga naluwas ang katawhan sa kalibutan bangod sa sakripisyo nga iyan himo. That's why, ato nga adlaw nga siya nagbanhaw, diretso sa langit, amo nga nagpresentar dito sa amay nga nahimo niya na ang misyon niya dito sa kalibutan. So aton makita nga ginhatag ang otoridad, ang paggahom, kag ang kadungganan. So sa amuman nga adlaw, pagbalik niya halin sa langit, nagpakita siya sa iyang mga sumulunod. Aton mabasa ini sa Mateo 28:18. Nagpalapit si Jesus sa ila kag nagsiling, ginhatag sa akon ang tanan nga gahom sa langit kag sa duta. So makita nato ng angot sa tagna ni Daniel. Amo tong panahon nga sa diin ginhatagan na si Jesus ang otoridad, kag sa among adlaw nga pagbalik niya, amo man nga panahon ginsugid niya sa mga disipulo nga ginhatagan siya sang otoridad sa langit kag sa duta. So aton matalupangdan nga ang paghukom hindi masugudan kung hindi niya matapos ang iya nga misyon. Kinahanglan nga matapos anay ni Jesus ang importante nga parte sang iya ministeryo nga mo ang pagsakripisyo antes magsugod ang paghukom, kay mayor ang kalabtanan niya sa paghukom kag paagi gid lang sa iya ang kaluwasan sang tawo. So ang langit may gintalana nga tion sang paghukom. Binuhatan 17:31 nagasiling, bangod nga tangdo siya sang isa ka adlaw nga hukman niya ang kalibutan sa pagkamatarong paagi sa tawo nga iya gintangdoan. Kag nahanungod sini, nakahatag siya sing kaligunan sa tanan nga tawo paagi sa pagbanhaw niya sa iya. Ano naman ang rason sa paghukom? Agod mapamatun-an nga ang Dios patas kontra sa aligasyon ni Lucifer. Sa Isias 14:12 kag 11, nagasiling daw ano nga nahulog ka kutob sa langit o kabugwason, anak sang kaagahon, amo ning meaning sa ngalan nga Lucifer. Daw ano ang ginpulod ko ka sa duta, ikaw nga nagpukan sa mga pungsod. Nagsiling ka sa imo kaugalingon, masaka ako sa langit, kag ibutang ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon sang Dios. Magpungko ako sa ibabaw sang bukid nga ginatipunan sa mga Dios didto sa aminhan. Masaka ako sa ibabaw sang mga panganod, tupungan ko ang labing mataas nga Dios. Aton makita diri nga ginahikayan niya ang panggobyernohan sang Dios. Ginapangkot niya ang pagkapatas sang Dios. Ginapangkot niya nga diin nga indi patas ang kasuguan sang Dios. Ginadeklarar niya nga kabudlay sundon sang kasuguan sang Dios. Hasta nagbut ang panahon nga nakumbinsi niya lapit tunga sa mga anghel
Nagrebilde siya kag nagbato siya sa Dios. Ato nabalaan nga wala siya nagdaog sa langit kag ginhulog upod sa iya mga anghel. Aton man makita nga nagadumot siya upod sa pagbalos diri sa duta kung sa diin siya ginhulog. Ginpahulog niya ang kalibutan naton sa pagpakasala. So hatagan siya sang Dios sang kahusayan sang iya nga mga aligasyon. Yara kita napatunga sa kontrobersiya sa tunga-tunga ni Jesus kag ni Satanas nga kita nasakop sa paghukom. Sa Roma 14:12 nakasiling, gani ang tagsa-tagsa sang aton magahatag sing husay sang iya kaugalingon sa Dios. Paggahuk man ikaw suno sa mga pagpili nga imo ginhimo sa adlaw-adlaw. Aton mabasa sa Manugwalion 9, magkalipay o pamatanon nga lalaki sa imo pagka pamatanon. Kag maglipay sa imo ang imo tagipusoon sa mga adlaw sang imo pagkapamatanon. Maglakat sa mga dalanon sang imo tagipusoon kag sa itululok sang imo mga mata. Apan kilalahon mo nga tungod sinitanan nga butang ang Dios magadala sa imo sa hukmanan. Wala sang tinago nga hindi mahibaluan. Manugwalido si 14, kay ang Dios magadala sang tagsa kabinuhatan sa hukmanan pati sang tagsa kabutang nga natago kun ini maayo o kun ini malaot. Ang tanan manginhayag, Hebreo 4:13, kag walay tinuga nga hindi hayag sa tubangan niya, kundi ang tanan hublas kag dayag sa mga mata niya nga hatagan ta sing husay. Nakahibalo ang Dios sa tanan nga butang na hanungod sa imo o kun sa akon. Si Salmo David, Kapitulo 139, 1, 3 kag 16 nagasiling, O Ginoo, nausisa mo ako kag nakilala mo ako. Ikaw nagausisa sa akon banas kag sa akon paghigda kag nakakilala sang tanan ko nga dalanon. 16. Ang imo mga mata nakakita sang akon wala mahuman nga kinaugali. Sa imo tulunan nasulat na nila na sila tanan. Ang mga adlaw nga ginpatod nga sa akon bisan sang wala pa sila. So sila sa wala pa ginbata, ang isa ka tawo kabalo na ang Dios sang tanan nga mga bagay may tungod sa aton. Ang tagsa kapulong naton paghahukman. Mateo 12:36-37. Ako nagasiling sa inyo nga ang tagsa kapulong nga wala sing pulos nga ipamulong sang mga tawo, magahatag sila sing husay sini sa adlaw sang paghukom. Kay bangod sang imo mga pulong, pakamatarungon ka, kag bangod sang imo mga pulong, tagudilian ka. Kinahanglan gid nga sakto ang aton paglubad sa pulong sang Dios. Kung ako nga nagasaysay sining mga pagtudlo sa Biblia, kag nagahimo sa mga pagsaysay nga indi amo ang buot silingon sang Dios, ako man paghahukman sini. Importante nga ang pag-usisa kag pagtuon individual sa mga pulong sang Dios. Sa 2 Timoteo 2:15 nagasiling, magtuon sa pagpakita sa imo kaugalingon nga napamatud-an sa Dios. Isa ka man og pangabudlay nga indi kinahanglan magkahuya nga nagabahin-bahin sing nagakaigo sang pulong sang kamatuoran. Ano ang mga libro sa korte sang langit? May libro sang handumanan, Malakias 3:16,
Niyan ang mga nagkakadlok sa Ginoo, nagsinilingay. Ang Ginoo nagdugang kag nagpamati. Kag ang tulunan nga handumanan ginsulat sa tubangan niya tungod sa mga nagkahadlok sa Ginoo kag nagpaino-ino sa iya ngalan. So may libro sang handumanan. Ang hangyo ni Haring David, Salmo 56:8. Ginasundan mo ang akon paglaas-laas. Isulod ang akon mga luha sa imo panit nga suludlan. Hindi bala nga nasulat ini sa imo libro? May ara man sang wala nasulat sa libro sang kabuhi sa langit. Bugna 21:27, Botsilingon may libro sang pagpanumdom, may libro sang kabuhi, no? So diri may ara sang wala nasulat. Bugna 21:27 nagasiling apang walay makasulod sini nga bisan anong di matinlo o kon nagahimo sing kangilaran kag butig kundi sila lamang nga nasulat sa tulunan sang kabuhi sang kordero. May panahon nga ang kaluwasan magtakop. Kag sa sini nga panahon wala na sing pagbag-o kag pagbawi sa deklarasyon sang Dios. Ang aton tagsa-tagsa nga pakadtuan nagadepende sa resulta sang paghukom. Sa bugna 22:11 kag 12 nagasiling diri, ang mga malain magahimo pagid sang malain, kag ang mga mahigko sing hunahuna magapadayon pagid sa ila mahigko nga mga hunahuna. Pero ang mga tawo nga matarong kag matinlo ang ila kabuhi magapadayon gihapon sa paghimo sang maayo. Nagsilin si Jesus, pamati kamo, hindi na lang madugay kag mabalik na ako. Kag dalon ko ang balos nga para sa kada isa suno sa iya mga binuhatan. So, may panahon nga sa diin masira na ang kaluwasan. Kag kinahanglan andam gid kita. Ang pangalan sa mga di matarong pagapanason sa libro sang kabuhi. Sa Salmo 69:28, pagapanason sila sa tulunan sang kabuhi, dili sila pag-isulat upod sa mga matarong. Paano ang aton pangalan mapabilin sa libro sang kabuhi? Bugna 3:5. Ang nagadaog panaptan sing mga panapton nga maputi, kag indi ko pagpanason ang iya ngalan sa tulunan sang kabuhi. Ituad ko ang iya ngalan sa tubangan sang ako namay, kag sa tubangan sang iya mga manugtunda. Ano ang basihan sang paghukom sa Dios? Manugwali 12:13-14. Karon nga nabasahan mo initanan, amo ini ang akon masiling sa katapusan. Magtahod ka sa Dios kag tumana ang iya mga sugo, kay amo ini ang katungdanan sang tagsa katawo. Kay hukman sang Dios ang tanan, ta nga ginahimo, maayo man o kon malain, pati ang mga ginahimo naton sa tago. Tandaan naton nga ang kasuguan hindi basihan sang kaluwasan, kundi basihan sang paghukom. Amo nga wala inigindula sa tapos nga ginlansang si Jesus sa krus. Ang pagtuma nagapakita lamang sang gugma naton kay Hesukristo bangod sa grasyang ginhatag niya sa tanan. Ang Juan 3:16 naghambal sa grasya para sa tanan. Ang Juan 14:15 naghambal sa gugma naton bilang balos sina nga grasya. Ang pagtuman isa ka pagpakita sang aton pagtuo. Kay kita ginluwas bangod sa grasya paagi sa aton pagtuo. Wala kita ginluwas sa grasya gid lamang, pero sa grasya paagi sa aton pagtuo. Kay kahibalo kita nga ang pagtuo isa kagawi. Nga ginsiling man mismo ni Pablo nga ang pagtuo nga wala sang buhat patay.
That's why ang kaluwasan naton, ang grasya, nangin epektibo lang ina kung yara ang aton or paagi sa aton nga pagtuo. Sa Hebreo 13:4, ang pag-asawahay dungganon sa tanan, kag ang higdaan di pagdagtaan, apan pagahukman sang Dios ang mga makihilawason kag mga makihilahion. Aton manotisyar nga ini nga libro makita naton tapos na sa pagkalansang ni Jesus sa krus. Mga pagtudlo ini may tungod sa mga paglapas sa kasuguan. But silingon wala, no? Nagapakita nga wala gindula ang kasuguan kag ini basihan sa paghukom sa Dios. Amo na nga ginhambal nga sala ang pagkamahilawason o kung makihilahion kay naghambal ang kasuguan sa Dios sa Exodo 20:14, ikawalo nga sugo, hindi kamo magpanghilahi. Sa Santiago 2:12, gani mag-andam kamo sa inyo paghambal kag pagginawi, tungod nga ang kasuguan nga nagahilway sa inyo, amuman ang magahukom sa inyo. Anong aton natunan diri? Ang kasuguan gali, kung nagatuman kita, nagahilway sa aton. Pero kung nagalapas kita, amo man ini ang maghukom sa aton. Ano ang nakapahilway sa aton kung mag-drive ikaw? Ang pagtuman sa traffic lights o kung ang paglapas? Isa bala kalulan ang pagtuman sa kasuguan? Sa anong rason nga kadamo sang kasuguan, ginhatag sa Dios napulo lang kasugo, pero ang ginsulat sang tao nga sugo daw hindi nato maisip. Paano kita magsiling nga lulan kag kabudlay tumanon ang kasuguan sa Dios? Amo ina nga ara pa si Hesukristo sa tanan panahon kun gidman nakalapas kita. Kay siya gid lang ang makatinlo sa aton sa mga paglapas. Pero wala gid niya gindula ang kasuguan nga amo ang karakter sang Dios kag basihan sang iya paghukom. Ang kasuguan sang Dios napahamtang sa labing balaan nga lugar sa langit kung sa diin si Jesus nga sa subong gid nagaministeryo bilang pinakamataas nga saserdote. Sa bugna 11:9 nagapamatuod ini, kag nabuksan ang templo sang Dios sa langit. Kag nakita ang iya templo, sa iya templo ang arka sang iya testamento. Ini antes magsira ang kalibutan. Nabuksan ang langit. Kag dito nakita ang ang arka sang testamento. Kay ang arka sang testamento amo ato ang kaban nga sa diin didto nasulod ang kasuguan sa Dios, amo ining testamento. Kag may mga kilat, kag mga tingog, kag mga pagpanaguob, kag isa ka linog, kag dakong ulan sang yelo. Actually, kapito na ni nga hampak, no? Seventh plague, no? Pero ini naghambal sa pagpamatuod sining testamento or kasuguan nga ara mismo sa langit. Ano naton? Pasaron ang paghukom. Hebreo 9:24. Kay si Kristo nagsulod indi sa sanktuaryo nga ginhimo sang kamot, nga kaangay sang matuod, kundi sa langit gid, karon sa pagpahayag sa tubangan sang Dios tungod sa aton. Aton gid tandaan ini, wala gid ni Jesus ginsaylo ang iya ministeryo bilang saserdote kag tagapatunga sa maski kay sino o kun sa iban. Sa Hebreo 7:24 nagasiling, pero si Jesus wala sing kamatayon. Amo ina nga ang iya obra bilang pari wala ginasaylo sa iban. Ang Biblia nagasiling, wala sang isa nga matarong. Roma 3:10, subong nga sang nasulat na walay bisan sino nga matarong, wala bisan isa. Ang Isaiah or Isias 64:6 nagadugang, nangin pariho kami tanan sa mahigko nga butang,
kag ang tanan namon nga maayo nga mga binuhatan daw pareho lang sa may higko nga panapton. Pareho kami tanan sa dahon nga nalaya, kag ang amon kalautan pareho sa hangin nga nagapalid sa amon. Amo ina nga bisan nabaton mo pa si Jesus nga manluluwas, hindi imposible nga mahulog kita liwat sa pagpakasala. Labi na kung kita nagabuya sa iya, wala kita nagapakig-angot sa iya sa tanang nga panahon. Kung hindi naton pagkilalahon ang sala, hindi man naton mapangayuan sing kapatawaran. Kung wala naton ginapangayuan sing kapatawaran, ang ginadeklara sang Dios nga sala, buot silingon nga nagapabilin kita sa pagpakasala. Kung dulaon sang tawo ang kasuguan, nga wala man gindula sang Dios, nagapabilin siya sa pagpakasala. Wala si Jesus nagpangamatay agon magpadayon kita sa pagpanglapas. Si Jesus nagpakamatay agod nga kun makalapas kita, yara si andam sa pagpatawad kag pagtinlo sa aton mga sala kun aton ginatuad. Kagin promisa niya ang iyabalang espiritu sa paghatag giya kagahom sa pagdaog halin sa pagpakasala. Aton tandaan nga ang kasuguan amo ang basihan sa paghukom. So ginalayayan kita nga hindi kita magpakasala. 1 Juan 2:1, mga anak ko, nagasulat ako sa inyo sini agod nga hindi kamo makasala. Apan kung bisan sino makasala, may mananabang kita upod sa Amay, si Hesukristo nga matarong. Waay na sing iban nga manugpatunga. Sa 1 Timoteo 2:5 nagasiling, kay may isa ka Dios, kag may isa ka manugpatunga sa Dios, kag sa tawo, ang tawo nga si Kristo Jesus. So wala gid sang iban nga ginakabig sa Dios nga amo ang mediator o kon tagapatunga, luwas lamang sa kay Kristo. Ang Hebreo 7:25 nagadugang, busa sarang man siya sa pagluwas sa ila bisan bugos nga nagakari sa Dios paagi sa iya, sanglit nagakabuhi siya sing dayon sa pagpatunga tungod sa ila. Sa Hebreo 4:14-16, niyan sanglit nga kita may dako nga mataas nga pari, nga nakalatas sa mga langit. Si Jesus ang anak sang Dios, lig-unon ta ang aton pagtuad. Kay wala kita sing mataas nga pari nga hindi matandog sang balatsagon sang aton mga kaluyahon, kundi nga nasulay siya sa tanan nga bagay kaangay naton, apang sa walay sala. Busa magkari kita nga may pagsalig sa trono sang bugay, agod nga makaagom kita sing kaluoy, kag makaangkon sing bugay sa pagbulig sa tion sang kinahanglan. Ano ang angay naton himuon? Una, magtuad sang mga sala. 1 Juan 1:9 nagasiling, kung ituad ta ang aton mga sala, matutom kag matarong siya, kag magapatawad sang aton mga sala, kag magatinlo sa aton sa tanan nga pagkadi matarong. Ikaduha, hindi na magpakasala liwat. Sa Juan 8:11, nagsiling si Jesus sa iya, ini nagambal siya sa kay Mary Magdalene, ako wala nagasintensya sa imo. Magpauli ka na, pero hindi ka na magpakasala liwat. Ikatatlo, magtuo sa Dios kang magtuman sa iya mga pulong.
Juan 5:24. Sa pagkamatuod, ginasugid ko sa inyo nga ang tawo nga nagatuman sa akon mga pulong, kag nagatuo sa nagpadala sa akon, may kabuhi nga wala sing katapusan. Indi na siya pagsilutan, tungod kay ginsaylo na siya halin sa kamatayon, pakadto sa kabuhi. So aton makita diri ang importansya sa pagtuman sa mga pulong kag pagtuo, no? Sa nagpadala nga mo ang Dios. Makabaton kita sing padya suno sa aton mga binuhatan. Sa Bugna 22:12 nagasiling, yari karon, nagakari ako sing madali nga nagadala sang akon balos sa paghatag sa tagsa katawo suno sa iya buhat. Balik kita sa mensahe sang unang anghel sa Bugna 14:7. Kag nagsiling siya sa mabaskog nga tingog, kahadlukin ninyo ang Dios, kag hatagi siya sing himaya, kay nag-abot na ang takna sang iya paghukom. Saan ni nag-abot? Okay, kung kamo nag-ausoy sa aton nga channel, in His presence there is peace, pwede nyo lang tawon dito sa mga tagna, no? May mga numero ato, I think, ara kita sa numero 4, it's about Daniel 9, ang explanation sang 2,300 days. Dito naton makita nga nagsugod ang paghukom sa tunga panahon, no? Halin sa pagsulod ni Jesus, halin sa balaan nga lugar, pakadto sa pinakabalaan nga lugar. So ang aton Dios patas gid. Iya ginsulat ang iya kasugoan sang gugma sa duha ka tableta sang bato nga amo ang iya testamento. Agod mabasa naton, kag agod indi naton paghaom-haumon. Kag sa bag-o nga pagpakigsaan, iya na ibutang sa aton hunahuna, kag tagipusoon ang iya testamento o kun ang iya kasugoan. Naghambal sa Jeremias 31:33. Nagsiling pa ang Ginoo, ang bag-o nga kasugtanan nga akon himuon sa katawhan sang Israel sa palaaboton nga mga inadlaw amo ini. Ibutang ko ang akon mga sugo sa ila hunahuna, kag isulat ko ini sa ila tagipusoon. Ako mangin ila Dios, kag sila mangin akon katawhan. Sa Ezekiel 11:19-20 nagasiling, bag-uhon ko ang inyo tagipusoon, kag ang inyo panghuna-huna, hindi na mangin matiga ang inyo mga ulo, kundi mangin matutom na kamo sa akon. Tumano na ninyo ang akon mga sugo, kag mga pagsulundan, mangin katawhan ko kamo, kag ako mangin inyo Dios. But silingon, bago ang Ginoo or ang Dios magdeklara nga katawhan ko kamo, dapat matinumanon na ikaw sa iya mga sugo. Sa Ezekiel 36:26-27, nagsiling, hatagan ko kamo sang bag-o nga tagipusoon, kag bag-o nga espiritu. Ang matig-an ninyo nga tagipusoon mangin matinumano na nga tagipusoon. Hatagan ko man kamo sang akon espiritu, agud masunod ninyo sing maayo ang akon mga sugo kag mga pagsulundan. So sa Juan 14:15, nag-remind si Jesus nga kung ginhigugma ninyo ako, tumanon ninyo ang akon mga sugo. Kag pangayoon ko sa Amay nga ipadala niya sa inyo ang isa man ka manugbulig. Ang manugbulig nga ini wala sing iban kundi ang Espiritu Santo nga amo ang nagatudlo sa inyo sang kamatuoran. So makita naton ang conditions before ang Holy Spirit ihatag, kinahanglan nangin matinumanon kita anay sa kasuguan sang Dios. Kung kita nagatuman, ang gahom sa pagkamatinumanon nagahalin man sa Dios, nga amo ang nagpromesa sa balang Espiritu. Binuhatan 1:8 nagasiling, apan magabaton kamo sing gahom, sa tapos nga ang balaan nga Espiritu mag-abot sa inyo.
Episo 3:16 nga itugot niya sa inyo suno sa kamanggaran sang iya himaya ang mapabaskog kamo nga may gahom sa tawo nga nasulod paagi sa iya espiritu. Sa Episo 1:17 nga ang Dios sang aton Ginoong Hesukristo ang amay sang himaya maghatag sa inyo sang espiritu sang kaalam kag bugna sa ihibalo hanungod sa iya. Kag kun ano ang labigid nga pagkadako sang iya gahom ayon sa aton nga nagatuo suno sa pagpanghikot sang iya gamhanan nga gahom. Sa Hebreo 8:10, ara nakita sa bagong katipan, ginsulit ini anong ginpromesa sa Dios sa Israelinon. Nagsiling pa ang Ginoo, ang bag-o nga kasugtanan nga akon himuon sa katawhan sang Israel sa palaabuton nga mga inadlaw amo ini. Ibutang ko ang akon mga sugo sa ila hunahuna, kag isulat ko ini sa ila tagipusoon. Ako mangin ila Dios, kag sila mangin akon katawhan. Kung aton matalupangdan, nga sa tapos nga si Jesus nagpakamatay sa krus, ang mga sinulatan sa bag-o nga katipan wala nagauntat sa pagsaysay may tungod sa importansya sa pagkamatinumanon sa sugo sa Dios. Ano gid ang kinalain sang daan nga kasugtanan kag sang bag-o nga kasugtanan nga amo ang kasugoan sa Dios? Ang kaundan sang duha ka kasugtanan pareho lang gihapon. So ano ang kinalain? Butangan naton sang duha ka comparison ang daan nga kasugtanan kag ang bag-ong kasugtanan. Una, ginsulat sang Dios sa duha ka tablita sang bato. Ang unang kasugtanan. Ginsulat, no? Nga may kasugtanan nini. Kay tungod nga ginhambal niya sa katawo sa mga katawan sa Israelinhon, ang mga Israelinhon naghambal, "Huo, masunod kami." So nagsugtanay sila. Pero anong dason nga kasugtanan? Sa bagong kasugtanan, hindi na sa tablita sang bato, kundi isulat na sang Dios sa pangunahuna kag tagipusoon sa tawo, sa mga tawo nga luyag nga magpakig-angot sa Dios. Sugot ka nga isulat kay amo na ng imong sundon, amo nang buot silingon. Ikaduha, ginhatag sa literal nga mga Israelinhon sa tunga panahon. Pero sa pag-abot ni Kristo, ihatag na ang bagong kasugtanan sa espiritual nga Israelinhon nga amo na kita. Kay ginhambal ni Pablo nga kun yara ka kay Kristo, okay, manunubli man kita sa promisa nga ginhatag sa kay Abraham. Ikatatlo, ang pagtinlo sang sala paagi sa dugo sang ginapatay nga karniro paagi man sa pagtuo. Pero sa bagong kasugtanan, tungod nag-abot na si Kristo, ang pagtinlo sang sala paagi na sa sakripisyo ni Jesus paagi sa pagtuo, which is ginuntat na atong mga pagpatay sa mga karnero, kaya nag-abot na ang ginpaabot nila nga amo ang kordero ngaya sang Dios. Ikapat, ang pinakamataas nga saserdote nga tawhanon amo ang nagapakitluoy sa labing balaan nga lugar sa sanktuaryo nga ginpatukod sang Dios dito sa panahon sang Israel. Pero sa bag-o nga pagpakigsaan, si Jesus na ang aton pinakamataas nga saserdote nga amo ang nagapakitluoy para sa aton sa labing balaan nga lugar sa langit nun nga santuaryo. Ang ika-5, the last but not the least, pero may damo pa man nga iban sini, ang tagapatunga, ang tawhanon nga pari sa unang nga panahon. Pero diri sa bagong kasugtanan, diretso na kita sa amay, sa kay Jesus, kay siya na amo ang tagapatunga naton. Pero wala sang kinalain ang kaundan sang duha ka kasugtanan. No, ang pamaagi na lang ang nagbag-o. So ang kasuguan ginbag-o pero wala gindula. Ginrenew, wala ginabolis. Ginbutangan lain nga mga provisions, wala na tong seremonya, subong
diretso na ta sa kay Hesus. So, gindula akon ginabulis amo ang mga kasugbuan sang mga seremonya sa sanktuaryo nga katuyuan amo man ang pagtinlo sang sala sang panahon nga wala pa ang Mesiyas nag-abot. Kay pamaagi ato sa Dios nga sa daan nga katipan nga katawhan amo ning paagi nga maluwas man sila. Samtang wala pa nag-abot si Kristo. Karon nga ara na siya, wala na to nga pamaagi. Kay ang kaluwasan diri na diretso paagi sa kay Kristo. Aton makita diri nga nakaangot ang pag-ako sang Dios kung sino iya katawhan kag ang ila nga matinumanon sa iya sugo. So kung hindi ka matinumanon, hindi niya ka pagkilalahon nga iya, no? So aton man makita nga ginhimuan gid niya pamaagi nga ang iya kasugtanan matuman or kasuguan matuman gid paagi sa promesa sa pagbutang niya sa aton hunahuna kag tagipusoon kag sa bulig sa Espiritu Santo. So in other words, gahom na ini nga ihatag sa Dios sa aton nga nagahuna-huna ng tasang tadlong matinumanon sa iyang mga pulong kag ang aton tagipusoon desidido kag committed sa pagsunod sa kay Kristo kag sa pagkamatinumanon sa iya kag bangod ini sang gugma. Nakadepende na ini sa imo nga pagpili kung magtuman ikaw o kung pamatukan mo ang sugo sang Dios. Ang aton Dios wala nagapamilit kag wala nagapamahog agud lang mapilitan ka. Ang pagtuman isa ka bunga sang respeto kag gugma naton nga ihatag balik saya. Kay ang pagtuman isa ka pagpakita sang aton gugma. Labi na nga ang aton tagapatunga mismo si Jesus. So Juan 14:15 nagasiling kon ginahigugma mo ako, bantayi ang akon mga sugo. Paano kita makapasar sa paghukom sa Dios kag pagatawagon niya kita nga iya mga katawhan? Sa bugna 14:12 nagasiling, nagakinahanglan nini sang pagbatas sa bahin sa mga balaan nga nagatuman sa mga sugo sang Dios kag malig-on nga nagasunod sa pagtuo ni Jesus. Luyag mo balay pakita ang lubos mo nga gugma kay Jesus paagi sa pagkamatinumanon sa iya mga sugo, labi na nga siya mismo ang naghambal? Samtang si Satanas nag-akusar nga dapat ka mapatay sa imo sala. No, pareho lang sa paghambal sa Roma 6:23 kay ang bayad sang sala amo ang kamatayon. Si Jesus magadipinsa para sa aton. Sugpon sang Roma 6:23 pero ang kabuhi nga wala sing katapusan amo ang regalo sang Dios sa mga ara kay Kristo Jesus nga aton Ginoo. Kung mamangkot ang hukom, anong rason sang pagpatawad mo sa iya? Si Jesus magadipinsa. Base sa kasuguan, nakasala gid siya, pero nagpalapit siya sa akon. Gintuad niya ang iya sala, ginhinulsolan niya, kag ginangayo siya sang kapatawaran. Nagdesisyon siya sa pagtalikod halin sa pagpakasala. Kag luyag niya magkabuhi nga matinumanon. Madugang si Jesus paghambal, akon siya ginpakamatian sa krus. Ang dugo ko amo ang nagtinlo sa iya, kag akon siya pagasukluban sang akon pagkamatarong. Sa 1 Juan 1:9, pero kung ituad ta sa Dios ang aton mga sala, masaligan siya sa pagpatawad sang aton mga sala, kag sa pagtinlo sa tananta nga mga kalainan. Himuon niya ini tungod nga matarong siya. Si Jesus may ginpromisa nga pangayoon sa Amay. Amo na kagina ginhambal naton nga kun ginahigugman ninyo ako, tumanon ninyo ang akon mga sugo, kag pangayoon ko sa Amay nga ipadala niya sa inyo
ang isa naman ka manugbulig. Ang manugbulig nga ini wala sing iban kundi ang Espiritu Santo nga amo ang magatudlo sa inyo sang kamatuoran kag magapabilin siya sa inyo sa wala sing katapusan. So ang paghatag sa balang Espiritu bunga ini sa una naton nga ginhimo nga ang paghigugma ta sa iya paagi sa pagkamatinumanon. So epekto ini ang pagpangayo niya sa balang Espiritu bangod sa response nga ginhimo naton which is among gugma. Ang pagkamatinumanon sa kay Jesus nagahatag sa aton sing matuod-tuod nga paghidait. Kalipay kagugma sang Dios bangod nga ang iya kasuguan nagahilway sa aton. Mabudlay na nga maghaom-haom kita kag nagahuna-huna nga gindula na ang kasuguan nga amuman ang basihan sa paghukom. Handom ni Jesus ang aton nga tagapatunga nga sa paghukom kita bangin not guilty. Mga muyo kita. Amay namon nga yara sa langit. Among ginahimaya ang imo balaan nga pangalan. Salamat sa mga bililhon nga mga pulong nga nagadugang sa amon ihibalo. O Diyos, ikaw patas nga hukom kag nagahandom sa amon kaluwasan sa tanan panahon. Patawara kami sa amon pagkamalinapason. Buligi pa kami nga mangin matinumanon sa imo kag paagi sa bulig sa imo balaan nga espiritu kami mahatagan sing gahom sa pagtuman sa imo nga mga kasuguan. Salamat sa pagpatawad sa amon mga kasalanan. Sa ngalan ni Jesus nga amon manluluwas. Amen. Kabay pa may natunan kamo subong, please subscribe. Ako sa liwat si Abian Doc. Until next time, God bless.